Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginalanto nga may kapin sa 10,000 ka mga mangingisda, 5,000 ka mga crab pickers ang mangin apektado ang palangabuhian karon nga ginban sang US ang blue crabs gikan sa Pilipinas. Inisunod sa kay EB Magalona Mayor Alfonso Gamboa o kung anay Mayor EB Magalona Mayor Alfonso Gamboa nga engagement sa negosyo nga pag-export sa blue crabs. Mga 6 to 7 billion pesos ang inalantaw nga madula sa kada tuig suno sa iya. Gisiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga may pagsapol na upod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag may palaabuton pagid nga pagsinapol upod ng stakeholders para matalakay ang mga tikang para matigayon man balik ang US market. Ang Pilipinas suno sa US National Oceanic and Atmospheric Administration ang mayara sang negative comparability finding sa idalom sang Marine Mammal Protection Act. Rason nga ginadumilian ang blue crabs sini sa US market effective June 11. Suno sa ahensya, napaslawan ang Pilipinas sa paghatag sa nagakaigo nga ebidensya nga ang local fisheries nagapatuman sang marine mammal protection measures kaangay sa gina-require sa idalom sang US regulations. Suno kay Gamboa, 90% sang Philippine production sa blue crab industry ang market Estados Unidos. May alternative market kaangay sang China kag Europe, pero hindi ini makakuha sang demand kasubong sang iya sang Estados Unidos. Kag sa bilog nga production sang blue crab sa pungsod, katunga sini gikan sa Negros kag Panay, naapil na sadto pa sang pungsod ang among desisyon sang Estados Unidos pero wala sa gihapon kapasar ang Pilipinas. Ang iban nga Asian countries suno kay Gamboa kaangay sang India, Sri Lanka, Indonesia kag Vietnam ang nangin compliant na ya. How big a market is going to be lost? That's 90% of the Philippine production. Which is, if you put it in pesos annually, how much would that be? And then, siguro mga 6 to 7 billion. A year will be lost ng market. Yes. Predominantly, Negros, Panay, in the Visayan Sea, yan. Only. You know, it's Bicol, Panay, Negros, Cebu, part of Eastern Visayas. Yan lang. A little in Northern Mindanao. And it takes effect tomorrow, no? We were already denied as early as when was that? September 2025. We appealed in January 2026, and then we still failed. In other words, BIFAR did not do their job. Mga stakeholders man ang nagsulat sa provincial government asking for assistance. So we will sit down with them, make our proposals, and for them to tell us, to tell us if they agree with our proposal.